pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. And kabombo
We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 48 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Maayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Webes. Webes na kita karon no? Petsa 13 sa bulan sang Enero tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Daw nagatalang baya si Miss Jazz ang petsa. Sabi ko anay petsa 12 pa lamang kita. 13 nagali kita subong, no? So sa kadasig sang paglakat sang panahon, mga kabombo, so kinanglan hindi kita mag palaminday. Kinanglan mangin vigilant kita every day, mga kabombo, kay basi makibot lang kita, dugay-dugay, New Year naman. Bao, hindi lang ano. Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, sa mga nakatuni na, sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Hello and good afternoon. 6:30 sa tanan nga naga-enjoy na dala karon ayo sa aton siniiyang 630 kHz sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Hello and good afternoon. Tanan kamo dira nga nagapamati sa radyo sa gihapon ang Radyo Poderoso, no? Ginahikap ko gini ang akon sining radyo sa wala ay ho kay amo ini siya ang sa tanan, amo ini ang pinakapoderoso, no? As time passes by from the golden age of radio up to now yati ang radyo ya wala niya nagakadula sa gihapon ang radyo ara mga kabombo, no? So bisan madula pa kita sa YouTube, sa Facebook, sa aton siniiyang social media sa gihapon ang radyo magapabilin kag nagapabilin kag magapabilin forever. Hindi bala, no? Amo nang rason kung nga ang aton sini nga balay hindi kompleto kung wala ang radio, no? Wala ang kita sang transistor radio kaangay sini
sa akon sini nga nawala, no? Sa gihapon nagapadayon, no? Ang normal nga radyo sang bombo radyo nga pwede gidya maliso, no? Kag kung magpabaylo kamo diri sa nakalansang sa isa lamang ka AM station, no? Pwede gid ninyo mapabayluhan kag makaangkon kamo sini nga radyo sa kaangay nga radyo sa nawala ko kag may ara pa kamo sang 1,000 pesos nga cash sa gihapon, no? Sa mga nagapamati na dira karon sa aton sini nga Powerful Radio. Hello and good afternoon sa tanan kamo dira nga may radyo sa 630. Of course, 630 kilohertz sa lilisuan sa inyo si tagsa ka radyo. Hello and good afternoon. Welcome, welcome, welcome. Sa mga hindi malabutan sa aton siniiyang nga paguragwag sa 630 kilohertz, sa gihapon gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sining live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre, may ara pag kita nga palagyan, mga kabombo, no? Pinaagi sa aton siniiya nga cellphone, no? Kung ang inyo sini nga cellphone, wala sang, wala naka-download sang Bombo mobile app, hindi ina kompleto. Hindi ina mangin kompleto. Mangin kompleto lamang inyo sini nga cellphone, no? Pinaagi sa pag-download sang Bombo mobile application sa inyo sini nga cellphone para nga kompletos ricados, well-equipped ang inyo sini nga cellphone kag embedded ang Bombo mobile app, no? Sa mga Bacoleños ka nagrense, syempre look for DYWB Bombo Radyo Bacolod. Agud nga makapamati ka mo anytime, anywhere of the day, no? Sa inyo siniiya nga Bombo mobile app sa inyo sini nga cellphone. Kay halos tanan sa aton, hindi naman kita iya kompleto kung wala kita sa mga ginabitbit nga cellphone, no? Wherever we go, whatever we do, baw ara ginang cellphone pag bugtaw sa igkaagang banwa, kap-kap cellphone. Siling mahambal na baw si Miss Jasso, maka-relate gid na kag of course, no? Ay from time to time ya kahapos lang sa communication with your family members, no, especially during emergency. So ang cellphone naton dapat well-equipped, no? Makapamati kita dira sang crystal clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radio Bacolod, pinaagi sa aton sini nga Bombo mobile app. Ara pagin mga kabombo ang aton siniiya nga Facebook Live sa gihapon, no, sa aton sini nga Facebook page mga kabombo, no, may ara kita dira sa aton sini nga Facebook Live kag syempre pa, no, mas paborito naton karon ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, basta bag-o gani ginafiestahan gid. That is why ari naman ho sa aton sini nga YouTube channel. Come on, sa mga wala pa dira naka-visit sa aton sini nga YouTube channel, try to visit it, mga kabombo. And if you're in sa aton sini nga YouTube channel, of course, no, kadto ka mo sa inyo sini nga YouTube application, and then you go to the search engine sang YouTube, and then i-type ninyo ang Bombo Radio Bacolod. Then syempre i-click nyo dira ang aton siniiya nga Bombo Radio Bacolod, and voila, no, kaangay sini diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, diri sa kahapon lamang naton mga kabombo, makita na ninyo kami dira. Okay? And if you're in sa aton singa YouTube channel, don't forget to make an LSS, okay? Aton singa LSS, like, ano pa gani, share, subscribe, and most of all, don't forget to hit that notification bell below. Agod nga ma-notify ka mo anytime of the day. Sa mga first-timers sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no, i-hit nyo gid na ang aton siniiya nga notification bell para nga anytime of the day, mga kabombo, pwede ka mo iya nga ma-inform, ma-notify nga, hey, come on, kahapon lamang time na. Kay ma-notify gid ka mo dira. Sige. So welcome sa tanan-tanan nga palaagyan sa aton siniiya nga pagserbisyo sa inyo diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa liwat ini ang inyo alagad si Miss Jazz.
Ara na gani ang aton siniya nga mga suki ay ho sa FB Live, sa YouTube channel, bao ara ng mga suki naton. Dugay-dugay welcome naton sila, mga kabombo diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. But before that, ari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo, no? Sa gihapon, ang issue bala sa ginatuwag bala copyright sa Facebook, mga kabombo, why na kami na iyang problema? Because we have our very own playlist, mga original beautiful songs, no, nga produkto sang Bombo Music Festival, nga among aton sini nga mga soundtrack theme songs naton diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang, kag of course sa aton sini nga mga paborito nga mga drama, no, diri sa aton sini iyang estasyon ng DYWB Bombo Radio Bacolod. So ang inyo sining himuon, no, pamati lang kamo diri ka mag-request ang paborito ninyo mga kabombo nga mga soundtrack sa mga programa, no, pinaagi sa aton sining playlist sa Bombo Music Festival. Kag isa na diri ginapabugal tagid mga kabombo ang aton siniya nga Bombo Music Festival 2016 nga second runner up. Ginapabugal tagid ini, wala labot kay ti iya ini ka Bombo Radio Philippines Bombo Music Festival nga produkto. Ginapabugal ta ini kay produkto ini sang talent gikan diri sa Bacolod City. Isa ka Bacolenyo mga kabombong aton sini iya nga composer and of course ang aton sini nga mga interpreters, no? Isa ini ka duet mga kabombo, ang duo diri nga maga-interpret sang sini nga bahanon sanday Charles Kevin Tan and Alexis Perales. Ang ini nga ambahanon nga ginatiguluhan 2, duha, dalawa, darwa. No? Ano pagin ang tuman? Ano pagin nga mga lengguwahe? Abi, teach me how, no? Sa ibang pagin nga mga languages. Ining 2 English song, gin-compose of course ang ginapabugal taged. Ay local talent, national talent, international talent na already. Bangod kay ginakilala na ang iyang abilidad sa pag-compose sa mga beautiful original songs. No? Si Mr. Edgardo Miraflor Jr. Si Sir Ed Miraflor Jr. mga kabombo, no? Ayan sinibahanon 2 ari mga kabombo aton nga tanawon sa Facebook Live during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2016 ang bahanon 2. The one that you miss. So tell me why ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams when there's no one to share? What good is this life when there's no one who cares? Tell me why ain't got no rhythm, just blue. Without the two and my together, what
There you have it, mga kabombo. 2. Baho ginapabugal ta gina kay ti produkto sang Bombo Music Festival 2016 edition. Ang kaugalingon naton sa discover sa discover sa mga abilidad no from the grassroots no abilidad sa pag-compose sa mga beautiful original songs at the same time no ang inyo sa abilidad sa pagkanta man mga kabombo no. So why not samtang nga wala pa kita maka-proceed sa aton sini nga dason nga paindis-indis due to COVID-19 pandemic mga kabombo. Kamo dira dapat siya sugod na sa pag-compose no kon sa nasiling ko na gani I've been telling you nga kita nga ginbugayan sang Dios sa mga naniri-sari nga abilidad. Ako yung nagapati kada isa sa aton niya my God-given talent no. Maghambal ka nga ay hindi wala kuya. Don't belittle yourself no. Kay sa ngalan nga obra maestra kita kada isa sang Dios no. Ikaw dira ako kita tanan my God-given talent gidya no. Ngagin of course no ang Dios naghatag sa aton sang talento nga hindi dapat naton pagtaguon kundi i-share sa iban. So ang Bombo Radio Philippines may platform na dira mga kabombo no kay inang aton sini nga Bombo Music Festival. Ang paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs mga kabombo no. So sa subong palangadaan nga wala pa preparar na kamo who knows no. Who knows kamo naman ang dason nga feature diri kay once gani nga madala kamo sa top 12 since time immemorial nga nagsugod ang ining Bombo Music Festival mga kabombo from the Ilonggo Music Festival Pamaskwa Musika ng Bombo Radio Star FM until nga nagbombo Music Festival ini hasta na sa subong mga kabombo ara sa gihapon no ginapamatian kag ginaplay ina sa tanan nga estasyon sang Bombo Radio Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Kalakip na kita diri iya no sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa National Capital Region, especially sa aton sining nga mga FM band mga kabombo diri sa aton si counterpart sa 95.9 Star FM. Mga kabombo ginapamatian na iya ginapabati every day mga kabombo. So forever na nga iga-feature no part of the production, especially diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Without your music, without the playlists, without the products of Bombo Radio Philippines no mangin boring ang aton siniya palatuntunan kung wala sa mga kaangay sila nga mga matahom nga mga ambahanon produkto sang Bombo Music Festival mga kabombo no. So ano na kamo dira no mag-compose kamo dira kag i-arrange kag namion ang mga lyrics no, catchy lyrics and of course with inspiration nga kung mabatian sang aton sining mga kabombo. Wow, katahom kanami pamatian kang makuan ginaton sang leksyon kay inspirasyon at the same time mga kabombo no. And of course ang inyo siniya nga melodies dapat nami man no, beautiful lyrics and melodies. So susubong pa lang no, ano na kamo mag-compose na kamo mga kabombo no. Kay katahom gid ang kaangay ni Sir Ed Minaflor Jr. Si Sir Edya famous na diriya sa Bombo Radio Philippines, especially diri sa Bombo Radio Bacolod. Kay kadamo na langgid sa iya siniya nga mga original beautiful songs naging composed no. Two ang isa pagid ang Someday When I Am King, and of course No Batteries Required. Damo pagin siya pero ang nakasulod sa top 12 and of course amo ini ang 2 nga nagdaog bilang second runner-up no sa Bombo Music Festival 2016 no ti damo na 2 No Batteries Required and of course ang Someday When I Am King nga amo na subong aton siniya nga paborito nga pamatian diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod no. Tahom gid man No There's Us no. Who am I? No There's Us minus you. Kung natuon ta wala gid man sang us nga tinaga nga US kun wala sang you
mga kabombo, no? Katahom sa iya siniiya nga mensahe that is why it is called to, because there's no us, us minus you. Kung wala sang you, wala ikaw, s na lang, no? It's kind of silent and everything with letter S, mga kabombo, no? So tell me, what's good in forever without the two of mine together? What good is me without you? La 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 la. Katahom, no? Mga kabombo. Ang ambahanon nga to, gincompose si Sir Ed Miraflor Jr. And of course, gin-interpret na day Charles Kevin Tan and Alexis Perales, mga kabombo. Gayhom-yuhom gid si Sir Joey Perales, so I'm sure kilala niya gid ni, no? Thank you so much, Sir Joey Perales, no? Sila nga, thanks for playing to Bombo J. Grabe si Sir Joey Perales, no? Pariente giniguro ni sang aton sini nga interpreter, no? Mga kabombo. Ang aton sini nga interpreter nga si Alexis Perales. Si Sir Joey Perales nagmensahe sa aton sa nga YouTube channel. Abigail Marinas watching from Makati every day. Miss Jazz as always. Jovi Sarge Amodente or si Ma'am Jovi Sargent from New Zealand. Maori word of two is Rua. Wow, thank you so much, Ma'am Jovi. Two in the official language of New Zealand, which is Maori, is Rua. Am I right? Rua. Thank you so much, Ma'am Juvie. Duha, dalawa, darwa, two, kag may isa pagkikita nga nahibaluan subong from the official language of New Zealand nga Maori, and the word is Rua. Rua. Okay. Thank you so much, Ma'am Juvie. O, sino pagidra ang may nahibaluan nga iban pagid nga mga nga mga lengguwahe sang two? Okay. Asil Canson, no? Si Lisa Canson. Good afternoon, Miss Jazz. God bless you. Thank you so much likewise. Hazel O. Estacio. Diri na lang ko sa YouTube kay sige. Sige lang. Makabaliki ikaw sa Facebook Live. Ara na gid, no? Ara gid. Hazel O. Estacio. Sige. Diri lang kamo anay sa Facebook Live na sa YouTube channel nato, no? Jopi. Hello, Jopi. Watching from Hong Kong. Si Jopi Vlogs. Hello, Miss Jazz. Watching from Hong Kong. Jopi, salamat gid, no? Sa inyo dira, what is two? Jopi, duha. Si Reynold Dimano, pa-shout out po dito sa Taiwan. Nakikinig po sa kahapon lamang. And we are also watching via YouTube channel. Thank you so much, Reynold Dimano. Dira naman iya sa Taiwan. What is two in Taiwanese? Reynold, ano ang two sa Taiwanese? Aber, i-share diri. Reynold Dimano. Of course, si Ma'am Ana Sinoro, ara man sa gihapon, maayong hapon, ari naman ko sa YouTube. Thank you so much, Ma'am Ana Sinoro, no? Okay, since it's Chinese sa Taiwan, according to Jopi Vlogs, no? Ang two sa Taiwanese or sa Chinese is yi. Okay. May naibaluan na ta, no? Yi sa Maori sa New Zealand, ang two or duha is Rua. Yi, Rua. Thank you so much. Duha in Chinese is yi. Thank you so much, Joby Vlogs. Kanami sa akong siniiya nga mga YouTubers, so, mga YouTube watchers naton. Very, vibrant, no?
ara gid sila ya kaga naga-interact sila sa aton mga kabombo, no? Si Sir Leo Baygar, Miss Jazz, good afternoon still. Ari kami diri naga-angkorahe sa Batangas, waiting for the clearances. Sige lang amo ginaiya kay balaan mo, Leo Baygar. Si Leo nagasakay ini siya sa barko, no? Ano ni man, Leo, ang imo sininga barko, ano nga lang sang barko mo? Or ano ni, ara ka mo dira nag-angkorahe gid man kamo sa Batangas, or ang ngalan sa inyo siniyang barko is Anchorage Batangas. Leo, do hindi ko okay. Suno pa sa kay Leo, ang sininga mensahe siling niya, good afternoon, on still Anchorage Batangas, waiting for clearances. Sige amo na ang mensahe ni Leo Baygar. Thank you so much, Leo Baygar. Kag sa ibang pagidiri nga mga nagapadala sa ila siniya nga mensahe. Si Dard Farenas, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Dard Farenas, hello and good afternoon. Sa Arabic, ano ang two, Dard? No? Ano ang duha, dalawa, darwa, ruwa, yi, two? Ano dira naman niya sa Arabic, Dard Farenas? Ang two o kung dalawa o kung duha. Abe, i-share diri. Sige mga kabombo, salamat gid ha. Nag-interact kita sa aton siniya nga mga nagalantaw sa aton sa YouTube channel. Dugay-dugay sa aton sini nga Facebook ho aton man nga pagabasahon. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas. Sa takna nga alas 2, magabuyaan na ako sa pila ka mga panumdom. Pagabalik ang aton sini palatuntunan kahapon lamang. Magabasa kita sa inyo sini makasaysayan, of course, sa aton sini nga True to Life Stories, the main menu sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sa Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri, no, diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang gid sa kay Ma'am Jennifer Rogacion dira sa aton sining Facebook live, no? Ma'am Jennifer Rogacion, good afternoon. Helen Alcanzare, good afternoon. Watching from Bahrain, noti sa mga Bahrainis dira, Ma'am Helen Alcanzare. What is the word to dira sa inyo siniiyang pungsod, no? Sa Bahrain, ano ang ila siniiyang to? Aber, no, i-share man diri, no, diri sa atong palatuntunan kahapon naman kay daw nangin trivia naton ini bangod sang aton siniiyang ambahanon nga opening song ang 2 from the Bombo Music Festival 2016. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, antes pa man ari anay ho ang aton sinikahapon namang Today in History, no? Isa ka importante nga pinanid sa maragta sa aton siniyang pungsod Pilipinas kag of course sa bugos nga kalibutan. Tuman ka maragtason, no? FYI for your information na binagid sa mga Generation Y, mga Gen Y, aka Millennials. Ang aton sini kahapon lamang, no? Kabahin sa pinanid sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas sa bugos nga kalibutan. This time kadto kita sa aton sini iyang ang aton sini iyang kahapon lamang world history. Angot ini mga kabombo sa aton siniiyang industriya, ang radyo, no? Nakaibalo bala kamo nga ang first public radio broadcast natabo sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Enero 13, and that was the year 1910. 1910, di kun isipon ta mga 112 katuig na nakaligad, no? Mga kabombo. Every January 13th is Public Radio Broadcasting Day, no?
Public Radio Broadcasting Day every 13th of January. Bangod 112 katuig ang nakalipas mga kabombo, the same day today, January 13, ginpatigayon ang pinakauna no, sa kaangay nga petsa subong adlaw, Enero 13 sa tuig 1910, ginpatigayon ang pinakauna nga public radio broadcast mga kabombo. Isa ini ka live performance sa isa ka ginpatigahan nga mga operas mga kabombo sa Cavalleria Rusticana, no? Ang sa una ti mahilig kitaya maglantaw, especially sa mga Western world, ang ginatawag nga opera, no? So ginpatigayon ang nangin bation ini sa radyo mga kabombo, kag nangin first public radio broadcast ini ang ginhiwat nga performance sa duha ka mga opera mga kabombo. Ang opera nga gintiguluhan Cavalleria Rusticana kag subong man ang pagliashi mga kabombo, no? Of course gin-send ini over the airwaves halin didto sa ginpatigayunan sang duha sini ka mga operas sa Metropolitan Opera House dito sa New York sa Estados Unidos. Grabe, no, mga kabombo? The very first public radio broadcast natabo sa tong January 13 of the same date today. That was in the year 1910, 112 years ago, mga kabombo. Dito mismo sa estado sa New York sa United States of America. Sang ginhiwat ang duha ka mga opera shows, ang pag-perform sang Cavalleria Rusticana kag ang pagliasi. Amo na yung title sang duha ka mga operas nga sent over, no, sent out over the airwaves from the Metropolitan Opera House in New York, mga kabombo. Diri naton mausoy ko nga may ara man niya kita diri hasta nga ti sa golden age of radio, hasta na lang nga ti sa AM radio, mga kabombo, ang Bombo Radio Philippines na tawo man sa tong July 6 of 1966. So diri kita mag-ausoy from 1910 to 1966. Go grabe, no? Grabe ang pag-uswag sa ginatawag nga public radio broadcast, mga kabombo. So nag-una ginigali, no, dito sa New York sa United States of America from the Metropolitan Opera House, ginpabati mga kabombo over the airwaves ining duha ka mga performances sang duha ka mga opera shows dito sa New York. Ang pagkabunag sang public radio broadcasting gin-credit ini, no, sa kay Lee D. Forrest, mga kabombo, nga amo ang nag-transmit sang world's first public broadcast dito sa syudad sang New York, sa estado sang New York sa Estados Unidos. That was January 13 of 1910. And this broadcast featured the voices of Enrico Caruso. Nabatian ang opera performances nanday Enrico Caruso, kaiban pagid nga mga Metropolitan Opera stars, mga kabombo. Nabatian sa airwaves, no, for the very first time. Ang mga miyembro ng public kag sa mga press, no, sa amuto nga panahon ginpabati sa ila via airwaves, no, ginpausar sila sang earphones ukon ang headphones, mga kabombo. Agod ila mabatian ang pinakauna nga public radio broadcast, mga kabombo, no? Ginpabati sa mga members of the press kag sang pila ka mga miyembro sang public agod nga amo ni breakthrough, no, sa patag sang radio broadcasting industry, mga kabombo. Ang first public radio broadcast ginpabati pinaagi sa paggamit sang earphones o headphones agud mabatian nila ang
nasambit nga pag-broadcast sa pila ka mga locations, no? Ginpabati sila sa nagkalain-lain nga mga lugar throughout the city of New York, no? Grabe. So this marked the beginning of what would become nearly universal wireless radio communication. The first public broadcast. Antes pa man, kundi ang first public broadcast natabo sa tong 1910. Antes pa man, sang 1907, may ginpatigayon man nga advertisement, no? Nga ginbutang sang, of course, sang aton siniingat tatay-tatay gid sa radio, public radio broadcast nga si Lee De Forest, mga kabombo. No, nagpadala siya sa iya siniiya nga mensahe kag sunod pa sa kay Lee De Forest, mga kabombo, no, ginpaagi ini ang iya siniiya nga mensahe sa radio telephone company. Siling niya sa Ingles nga pulong, no, antes pa man 3 years before sang natabo ang first radio broadcast. Suno pa kay Lee De Forest ang aton siling nga tatay-tatay sa radio broadcast, mga kabombo, siling nga sa Ingles nga pulong, it will soon be possible to distribute grand opera music from transmitters placed on the stage of the Metropolitan Opera House by a radio telephone station on the roof to almost any dwelling in Greater New York and vicinity. The same applies to large cities, church music, lectures, etc., etc., can be spread abroad by the radio telephone, mga kabombo. Grabe, no? Grabe ang aton sini nga maragtas, ang aton sini nga origin kung nga asubong nga ti ari kita diri, no? Sa aton sini nga radio broadcast industry, kalagip na diri ang Bombo Radio Philippines nga ang pinaka-origin sini, no? Ang pagkabunag sini, that was July 6 of 1966, mga kabombo. Dito na bunag sa may Iloilo. Of course, mga kabombo, ang Bombo Radio Philippines. So at least may nabaluan kita, mga kabombo, no? Sa subong adlaw, January 13, ang natabo ang very first public radio broadcast dito sa New York City, sa State of New York, sa United States of America. FYI, for your information, today is Public Radio Broadcasting Day, every 13th of January. Philippine Standard Time, 32 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. By the way, aton anay nga igagreet ang pila naton ka mga nagamensahe diri. Si Ma'am Rose Ann Basanyas, hi Miss Jasmine hapon, sa imo present gid kami always sa imo programa. Upod sa inananday Bonbon Agoyapa, Ka Joval Burha, Basta Radyo Bombo, number 1. You just said it right or you just wrote it right. Sa kay Rose Ann Basanyas, dira sa aton si mensahe, sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Siling ni Leo by Garmes Jazz ang pangalan sa amon sini nga barko, MV Fortune Harvest, no? A general cargoes ini Miss Jazz. So bot silingon aya sinitsad to nga ginhambal ga angkorahe pa lang sila subong sa Batangas. It's because of COVID pandemic, no? Medyo budlay ang mga clearances, mga kabombo, no? Thank you so much Leo Baygar, no? Ang aton sini nga Filipino crew, isa ka tripulante, no? Ang aton sini iya nga ginapabugal gid nga mga
OFWs, no? Although ang ari di sa subong, no, nagaangkorahe dira sila sa may Batangas. MV Fortune Harvest, isa ini ka General Cargos. Thank you so much, Leo Baygar, kag give our regards to your crewmates. And God bless you. Si Dard Farinas, ang number 2, ang duha sa Arabic is itnen. Am I right? No? Sa kay Dard Farinas, is it correct? Dard, ang duha sa Arabic is itnen. Tisigo. Suno pa kay Ma'am Ana Sinuro, itnen man kuno ah. Sige. Salamat gid. Si Rafael Guangco, siling niya, hi to my RG. Wow. Special someone, Rafael, from Binalbagan, watching sa imo sininga program. Thank you so much sa imo, Rafael Guangco. Thank you so much, Dard. So, may ara na kita in Arabic ang to itnen sa Maori, sa New Zealand, ruwa. No? Sa naman niya, sa Chinese, dito sa Taiwan, ganito? Doon nalipat si Ms. Jazz. Dali lang gid. Ganito ang to sa Taiwanese or Chinese, no? Let me see. Okay, it's yi. Yi in Chinese. Thank you so much. Damo na kita nga mga nahibaluan nga sa nagklain-lain nga lingwahe sang tu, no? Just because lang sa aton siniiya nga opening song nga tu ni Sir Ed Miraflor Jr., produkto sa Bombo Music Festival. Thank you so much for cooperating sa aton sini nga trivia, no? Sa pag-entra man ninyo. Sa aton sini nga mga YouTube watchers. Thank you. Salamat gid. Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. Yan na kita sa aton siniiyang main menu, ang aton siniiyang kahapon lamang letter sender for the day. Ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Pat. Ining si Pat, nagapanuigo na sang 45 anyos. Pat is 45 years old. Taga syudad sang Silay. Okay? Pat is 45 years old sang Silay City. By the way, good afternoon na dira sa aton siniiyang mga tagpalamati sa syudad sang Silay, no? Kadamo gid dira ang Garcia family, of course ang Magallanes family. Bao sa kadamo lang gid dira sila ho. Kung pwede pa lang ma-greet naton isa-isa mga kabombo, no galing kay ti wala nagkikita sang panahon na from time to time ang aton siniiya nga pagbasa sa inyo sining nga mga greetings. Since kahapon lamang is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, pwede lang kita diriya tulutamyaw sa inyo, makabasa sa inyo siniiyang nga mga mensahe, mga kabombo, no? Si Pat sa nasiling ko na is 45 years old sang Silay. Ang iya siniiyang ang iya sining kahapon lamang. Pagabasahon naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, of course, ang pinaka-main menu naton. Ang kasaysay ni Pat, iyagin siguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga listeners sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Pat
nagapanuigon sang 45 anyos, kag ari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa syudad sang Silay. May ara kami sang akon sinigabana sang 3 ka mga kabataan. Ang bana ko Miss Jazz madugay ini siya nga nangin isa ka overseas Filipino worker didto iya sa Saudi. Malaan mo Miss Jazz engineer ang akon sininga bana. Hindi ko lang paghihingagla ng akon sininga bana Miss Jazz, no? Mga pila na kami katuig, mga since nga 3 amon si mga kabataan. 10 years? 10 years kami Miss Jazz nga nagaupod bilang mag-asawa sa akon sininga bana. Medyo may edad-edad na kami sa nagkitanay kami sa akon sininga bana. Hubin pa ang amon sininga mga kabataan. Kasi nasiling ko na Miss Jazz isa ka OFW ang bana ko dito sa may Saudi. Sa karon okay man ang amon si pagpangabuhi diri kay for good nagpauli ang akon sininga bana. Pila man katuig nga ginbayaan kami bangod sang kakinahanglanon gid, bangod sang kapigaduhon. Pero ato tanan Miss Jazz nalampuwasan namon asa subong ati nagka-pandemic kita. At least bala Miss Jazz sang nag-abot ang kalalatan sa aton siniiyang kalibutan ining pandemic ngani, gin-isa kami, ginhugpong kami nga pamilya sa aton si mahal nga makaako. Siguro mabudlay para sa amon kung ang akon si nga bana, kang akon si 3 ka mga kabataan, ang ila sini nga papa ato pa sa abroad. Siguro Miss Jazz mga sleepless nights ko guro, grabe gid. Kay ti dumdumon ko man ang bana ko mo. Kay ti ang iya sini ginatrabahoan didto sa may Saudi. Ang iya sini nga trabaho dito sa Saudi, ang pungsod nga hindi man excuse sa paglapnag sang pandemic. Suno pagani sa nabatian ko sa iya, kay may mga office mates pa siya nga mga Filipinos nga sa subong ati may communication sila. Kasi sa subong didto iya nagatrabaho sa gihapon sa Saudi nga madamo man didto nga mga Filipinos ang nagkalatapikan sang COVID. Ang iban gani masubo man pero may nagkalamatay gid nga mga Filipinos dito bangod sang balatian. Nagkakomplikar bangod sila mga may balatian nga daan, Miss Jazz. So pasalamat ako nga nag-abot ang pandemic ari diri sa amon luyo ang akon sininga bana. Pero sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, wala labot sang kapigaduhon kung nga ang nagtrabaho dito ang akon sininga bana. Mabudlay para sa akon si mga kabataan nga bayaan kami sang bana ko, pero bangod sang kakinahanglanon kagrabe gid syempre ang sakripisyo namon kami tanan nagud lamang nga mabuhi kami kag mapaeskwela ang akon sini nga mga kabataan, ang amon nga mga kabataan. Ang isa pa gid Miss Jazz ka pagtilaw nga abi ko anay gani iya maguba na gid ang amon sini iya nga pag-inupdanay bilang mag-asawa sa akon sini nga bana. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, antes pa man nga nakapauli nga akon sini nga bana halin sa Saudi, wala gid ko na kay balo Miss Jazz sang nagapangaluyag ning akon si bana sa akon, wala gid siya naghambal sa akon nga or wala gid siya abisang ginasiling bala nga may bata siya sa pagkasoltero. Kag amo na kun nga ang nakibot gid ako sang time nga sang didto siya sa Saudi, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon. Nakibot gid ako kag amo ini ang rason ko nga ang jutayan nang kami magbinulagay sa akon sini nga bana. Ugaling man siguro kay ti mabakod man ang akon sini iya nga pagtuo sa mahal nga makaako, kag bangod man sa akon sini iya nga pagpalangga sa akon bana, kag bangod man kay indi ko luyag nga mangin
apektado ang akon siniiyang nga mga kabataan nga mga huben pa Miss Jazz. Labi na gid sadtong nagatrabaho pang akon si Bana sa abroad. Manugpuli na sadto Miss Jazz sa akon si nga Bana kay ti pila siya ka tuig didto mo. Naghambal ang akon si nga Bana. Mayuman Miss Jazz kay wala ko ni naibaluan sa iban nga tawo kundi sa iya mismo mga bibig nagtuad ang Bana ko Miss Jazz. Nga dito sa abroad sa gintrabahuan niya Miss Jazz, nagkarelasyon siya sa isa ka babayi ka isa man ka Pinay. Kag naghambal sa akon nga may yara sila sang isa ka bata. Abi mo Miss Jazz, sang time to nga ti excited kami. Ako, ang amo si tatlo ka mga kabataan, kag ang bugos ka pamilya. Pamilya sang Bana ko, kag ang pamilya ko man, kay ti palangga ni sang pamilya ko ang Bana ko. In fairness, Miss Jazz, tuman ini siya ka responsable nga tao. Rason man nga nagsakripisyo siya nga magkadto sa iba na pungsod, lamang nga mabuhi kami pangod sa ginatawag kapigaduhon. Pero Miss Jazz, ti tao man lamang kita, pusadto sa amoto nga panahon sa ginsugiran niya ko sa nagtuad siya nga nagkarelasyon siya didto sa amo nga pungsod sa isa man ka Filipina nga nagatrabaho didto kag ang pinakalain pa kay nakaangkon sila sang isa ka anak. Miss Jazz, baw daw gintakluban ako hindi lamang sang kalibutan kundi sang universe. Miss Jazz, grabe gid ja. Ara blang hindi mo matungkad una-una daw naglabay lang sa akon nga daw ara blang nagpundo ang akon kalibutan. Nga daw nadula ako sa makadali. Pero sang nakamarasmas na ako Miss Jazz kag nagbalik-balik sa akon sining panghuna-huna ang tingog sang Bana ko nga nagatuad nga nagkarelasyon siya didto kag nakaangkon sila sang anak. Grabe, Miss Jazz. Daw malipong ko. Daw hindi ko kabalo kung ano ang buhaton ko. Di syempre, hindi ko man pwede masugid sa mga kabataan ko kay mga huben pa. Hindi ko man pwede masugid sa akon sining mga ginikanan kay ang ginikanan ko, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ti old age na sila. Ara na sila sa old age. Close man sila sa akon. Kung may mga problema ako, wala gid sila nagapabaya. Sa akon mga ugangan, ti syempre, hindi ko man masugid. Sa akon si pamilya, kaya ti ginadependeran ko sa gihapon. Hindi ko gusto nga mahuyian ako, ang amon si bugos nga pamilya kon i-share ko sa ila. Subod silingon Miss Jazz, ako lang gidto ka ang Bana ko, galalain ko. Pila man kabulan. Nakuntani, excited na kami sa iya pagpuli. Every day, may communication kami, lamang nga ma-follow up kung ano ang mga kinanglanon, ano ang baklon, kay ti, syempre Miss Jazz, halin sa abroad. May mga plano na mag-get together. Ti, that time niya, wala gid problema, kay ti, wala pa pandemic. May family reunion. Tanan-tanan na lang sa iya sining pagpauli. Pero gulpi lang nga naglinong ako, Miss Jazz. Bangod sining pagtuad sang akon sining nga Bana. Miss Jazz, siguro kung wala lang gid kuya sang mabakod nga pagtuo sa mahal nga makaako, basi bala nakita na lang ako sa tunga sang dalan. Basi nagbuang na ako, Miss Jazz. Pero sa amoto nga panahon, samtang grabe ang pagpangayo sang patawad sa akon sin nga Bana. Kaya ti siling ko, kung nagasigi pa kamuya, ibulagay gid kami eh. O galing, kaysa nanugid siya sa akon, medyo, ano na, daw, mga duha na katuig, ang ila siniiya nga bata. Ikadugay naman, Miss Jazz, nga nagatrabaho dito ang akon Bana, balik-balik mo. Pero wala, gid ko sa madabatian, abi, nga hinuring-huring man abi, o kung chismis. That is why nga nakibot gid ko. Kag knowing ang Bana kuya, responsable, gid, mapinalanggaon, suno sa pagkilala, kuya sa iya, Miss Jazz, sa muna mo. So, amo ginangging kakibot ko,
kun nga ang nahimo niya ina sa akon, sa amon, nga iya sini tatlo ka mga kabataan. Sana siling ko na Miss Jazz, kun wala na ako siguro sang dako nga pagtuo sa mahal nga makaako, dugay na ako iya. Yara sa dalan, dugay na ako nagbuang. Pero abi mo Miss Jazz, kung anong ginhimo ko, ang bana ko galalain to sa akon sadto. May ara siya nga isa ka tiya nga ginarespeto gid namon ang utod sa iya siniya nga amay. Kay ti ilo na ini sa amay ang akon siniya nga bana. So ang utod na, ang magulang nga utod siya sini nga amay, among ginsugiran niya, nga close gid kami. Una-una wala gid kuya sang may wala gid kuya nagpakikita kung sino man ang nagapangita sa akon. Bisan gani ang tiya ni sang akon siniya nga bana nga ginsugiran niya nga kadtuan ako kag buligan. Kay definitely kabalugid ang bana ko nga naglalain ko kay nautod gid ya Miss Jazz ang amon si communication. Nainit ko sa iya, grabe gid ang akon si pagkainit sa iya. Amo nang rason ko nga ang wala gid ko nagbaton sa iya sini nga pagtawag. Pilaman ka bulan Miss Jazz. Antes pa man kuntani sa iya sini iya nga pagbalik diri sa Pilipinas for good. Natingalang bugos nga pamilya ko nga daw wala na sang follow up party sa akon. Kasi syempre excited ang tanan. Ay sa kadugayon nga nagpa-abroad ang akon sini iya nga bana, palangga sang tanan mabalik sa tanan namon nga mga plano nga mga family reunion. Gulpi lang ko yan naghipos. Ti ining tiya niya kapila ka beses nga nagkadto sa balay. Wala gi ko Miss Jazz istorya. Wala ko nagagwa sa amon sing kwarto. Ang akon si makabataan, kinakadtuan ko nila, ginhambalan ko lang sila nga malain ang pamatsyag ni mama. Dili lang gid ako anay. Ti gina atipan man kag gina follow up man sang bana ko ang iya sini nga tiya nga bantayan ang mga kabataan. Kag kun pwede ako abi may istorya personal. Wala gi ko Miss Jazz nagwa-guwa. Unaya ang akon sini iya nga ginhimo, hibi lang gid nga hibi. Sa uli naka-realize ako, Miss Jazz, nga ti ang Dios ara. Una-una gin ako ko to tanan nga kasakit. Wala gid ko nakapanumdum, wala gid ko nakapanumdum nga magpangamuyo. Nangin ako nga isa lamang ka mortal nga tawo nga nasakitan gid sang tuman sa ginhimo sa akon sini nga bana. Pilagid to ka mga inadlaw nga wala man ko kaon-kaon. Bangod man nga gaulikid ako sa akon si mga kabataan Miss Jazz. Di nagakaon lang ko kay ginatuparan ko nila nga tatlo. Kag ang isa ko kabata nga babae ginahungitan niya gid ko. Nya mama magpakabakod ka kay si papa maabot. Di mag-amuna na siya Miss Jazz, hibi naman ko nga hibi. Mama, ano natabo how? Di ko kalain na sa akon pamatsyag. Why gid siya problema? Alain lang pamatsyag ko. Pati hindi ko man sa ila mahambal Miss Jazz nga amo to. Isa sa mga rason ko nga ang kinatagon ko tsansa ang bana kong akon sinitatlo ka mga kabataan. Nga tuman gid ang ila si pagpalangga sa ila sini nga amay. Pero wala to sa amo to nga panahon Miss Jazz, ako nagpamatod na gid nga magbulag sa akon sini nga bana. Ang tanan nga mga plano to wala ako na yagin dumdum. Ang iya sini nga pag-welcome sa iya sini pag-abot, wala na to ya tanan-tanan. Madulom na to yung akon sini nga palibot, hibi lang gid ko nga hibi. Sang uli nakadumdum ako nga may Dios nga dapat ko nga dangpan. Ina nga muyo ko Miss Jazz isa sadto ka adlaw, naka-realize ko nga hindi ko ni kaya. So, emotionally, physically, I was already weak.
Hindi na ko makapanumdum sang tadlong. Bangod lang sa makabataan ko, gakaon ko, pero wala ko gana magkaon. Miss Jazz, para sa akon, ang ginahungit nila sa akon daw, papel nga wala sang sabor. Isa sad to kaadlaw, nagluhod lang gid ako. Grabe ang akon sa pagpangamuyo. Nangayo ako sang bulig sa Dios. Nangayo ako sang kaalam ko nanong akon sa buhaton. Tanan-tanan gintuad ko, Miss Jazz. Kung ako lang siguro, Miss Jazz, madugayan pa mo. Nga balik ako sa akon siniiya nga insakto nga kaugalingon, especially kay tisiling ko ginaulikdan ko gid ang mga kabataan ko. Sila na lang gid nga tatlo ang akon siniginahugutan sa akon siniiya nga strength. Kay kun wala sila, Miss Justine, I don't wanna live anymore. Bangod sang hurt nga natuga sa ginhimo sa akon siningabana. So mo to, Miss Jazz, it was a miracle. Adlaw gabi galuhod ko. Nga hatagan ako sang kaalam kung ano ko, paano ko atubangon ang problema nga tuman kadako. Kag ang problema nga amo nagaut-ut sa akon nga balatyagon, sa akon sining panghuna-huna. Akon wala ko siguro, Miss Jazz, nagkaluhod sa mahal nga makaako, napugdagid ko. So amo to, Miss Jazz, by God's grace, it was indeed a miracle nga amat-amat nga nasanagan ako. Hasta nga na istorya ko, nagpasugot ako nga istoryahon ang tiya sang bana ko. Nga close ko man. Kaya nakibalo ko nga nakabalo siya nga ginsayran sa sang akon sini nga bana. Kaya close na sila, Miss Jazz. Dito, at least, for the very first time, wala labot sa Dios, may natuaran ako sa akon siniiya. Nga mga hibubunot sa akon sini nga mga kasakit nga nabatyagan na. Kaya, mayuman kay ang tiya sang bana ko, Miss Jazz, arap lang naka-inchendigid. Una-una, kasakit sa mga ginpanghambal ko, ti syempre hinablos niya na. Pero na-inchendihan niya ko. Amo nang rason ko nga aga pasalamat ako sa tiya sang bana ko para sa akon hulog ng langit. Kay siya na ang nagano sa akon, nagbulig sa akon adlaw-adlaw nga tanan. Ara siya sa balay, ginaistorya niya ako. Hasta na lang nga daw nagtawhay, nagkanay ang ako si panguna-una, kag tigipusuon, kag amat-amat nga nag-abre sa akon siniiya nga tigipusuon ang ginatuwag bala, Miss Jazz, nga pagpatawad. Sadto para sa akon niya, wala na yasang kapatawaran ang ginhimo sa akon siningabana. O galing gin-explikar man sang tiya sang bana ko, Miss Jazz, nga una-una, ining babae nga ni, amo gidyagali iyang nagalagas-lagas sa bana ko. O galing kay ti, amo na, daw pikuton pa siya kuntani, kay ti nagbusong ang nasamit nga babae. Pero, suno sa hambal sang tiya ko nga, naluoy man kuno ang bana ko sa babae. Kay ti mabuot ang akon sini nga bana, Miss Jazz mo. Amo na gani nga nakibot gid kuya nga nahimo niya na sa akon kay ang pagkilala ko sa iyaya. Mabuot nga klase sang lalaki, responsable, mapisan, mapinalanggaon. Kagpalangga niya gid ako ka mga kabataan. Pero sa uli, diri ko na-realize nga tawo man lamang kita. May mga weaknesses kita. We are full of imperfections. Amo na, Miss Jazz, ko nga anga. Sa uli, amat-amat man nga ginpa sanag sa akon sang Dios pinaagi sa iya sin nga tiya. Kaya hindi pag kuya gusto ya nga mag-istorya sa iya bisan sa telepono, hindi ko gusto mabatian niya sin nga tingog sa amo to nga panahon. Sa uli, Miss Jazz, sang time nga nanawag ng akon sin nga bana sa akon. Dito, grabe naman ang akon si paghilibion, syempre. Kay sa apisar nga ti ara na ready na ko kung ano man ang amon sinimangin
resulta sa amon si pagistoryahanay, kinaghambal man tiya niya nga tigay lang siya sa tsansa nga maistorya kaniya, kag siya na ang maka-explikara. Mas just bangon sining tatlo ko ka mga kabataan, ara na sa akon sin nga mind nga ti kabay pa nga masanagan ako kung maistorya pagid ako sang bana ko. Famous just by God's grace, dito na nga siya sang patawad sa liwat, endless nga pagpangay sang patawad. Ang sunod pa sa iya, ginaako niya nga sala niya gid. O galing kay ti amo man to ang istorya gin isa-isa niya, kompleto, detalyado, Miss Jazz, ay sini nga pag-istorya sa akon. Agdiri ko na-realisar man, Miss Jazz, nga ti hindi gid man tanan sala sang bana ko. Ang sala lang sa bana ko kay ti lalaki siya bala. Nga ti kun babae nang gapalapit, wala na siya sa may mahimo pa. Asang ulihi ti naluoy siya sa babae, rason man ko nga agin ako niya kag ginabuligan niya ang nasamit nga bata. Pero sumugod sadto wala na gid sila, Miss Jazz. Amo na ang assure sa akon sang iya sin nga tiya kag sang akon sin nga bana nga wala na sila ya. Dugay na. Antes pa man siya nga desisyon nga magpauli. Kag isa ina siya, Miss Jazz, karason ko nga ang nagdesisyon siya nga magpauli diri for good after for how many long years nga nagtrabaho dito sa Saudi. Nagdesisyon siya nga magpauli kay gusto niya nga magsugod sa iya siniiya nga nahimo nga sala. To start anew, kung natagan ko siya sang tsansa. Amo to, Miss Jazz, ang kun nga ang nag-istoryahanay kami. Samtang nga naghalapit ay iya sini nga pagbalik diri sa Pilipinas. So amo to, Miss Jazz, una-una budlay sa gihapon para sa akon, pero ara na. Nag-abri na ang akon si tigipusuon kag panghuna-huna kag ang room to forgive and eventually to forget na desisyonan ko naman. Although nga sadto ya, wala na gito ya. Bulag kun bulag. Tuman kasakit sa iya siniginhimo. Pero sa amo to nga panahon sa nag-istoryahanay kami, by God's grace, nalugpayan man ako, Miss Jazz. To the point nga pag-abot sang bana ko yan, nangayo pagit siya sang nangayo pagit siya sang patawad, nagluhod gid siya sa akon, Miss Jazz. Sa nag-abot na siya diri sa Pilipinas. Ti bangod kinakita ko man ang sinseridad sa pagpangayo sang kapatawaran sa akon sini nga bana. Kag by God's grace, Miss Jazz, ginludhan ko gid ni asiling ko kabay pa nga hindi man maguba ang amon sini nga pamilya. So eventually, Miss Jazz, sa malipot nga pulong napatawad ko ang akon sini nga bana. Kinatagon ko siya sang ikaduha nga kay gahinan. Kag asa subong, Miss Jazz, we are a happy couple. Although nga ti hindi man mahapos nga ibalik sa normal ang tanan. Bangod kay ti may crack na mo ang relasyon, ang akon sini iya nga ginatuwag bala, Miss Jazz, nga pagsalig sa iya depektibo na. Pero saludo ako sa bana ko. Wala labot nga ginako niya ang iyang sini kasalanan, nangayo siya sang patawad sa akon. Labi na gid suno pa sa iya ang una na ginkantuan ang Dios, nangayo siya patawad sa Dios. Rason man nga ginubayan man kami. For the second time around, Miss Jazz, nangin happy kami together as a subong. Kag pasalamat ako gani, Miss Jazz, kay ti antes pa man niya nag-abot ang pandemic, ari na sa amon luyo ang akon sini nga bana. Although nga that time grabe nga pandemic man ang nag-abot sa amon sini nga relasyon bina mag-asawa. Pero ang healing process nangita gid pa maagi ang Dios. Kay siya man lang ang amon sini iya nga ginludhan nga kabay pa nga ti mabutang sa insyakto ang tanan-tanan apisar sa natabo. Miss Jazz, by God's grace, okay nagi kami sang akon sin nga bana. Kag amo ning rason ko nga ang nagsulat ako, Miss Jazz, kay ti
nahil na ako sa hurt ang ginatawagan. Wala ko lang ginbutang akon si matuntun nga ngalan, sa hayo ko lamang ini nga si Pat. And of course, wala ko man ginhatag ang ngalan sa akon si Bana. Pero mas just matuntun din nga natabo sa amon. Kag gusto ko nga i-share sa imo sini nga matag panamati agon makuhaan man sa leksyon kag inspirasyon. Initanan sa grasya lamang sang Ginoo. Tubtum lamang diri Miss Jazz ang akon si pagsaysay madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Pat, 45 years old, sang Silay City. Grabe man, no? Grabe man nga kasaysayan. True to life story ini ni Pat, mga kabombo, alias Pat. O ari man diri ganing iya sini nga matudtuod gid nga true identity niya. Pero ihinago ta lamang siya sa alias nga si Pat, no? Sang Silay. Well, mga kabombo, ano ang mahambal naton? Ang pagpatawad sa gihapon. Diri ko nakitaan, no? Diri ko na magnify bala sa kasaysayan ni Pat. Although that time sang ginapatpat niya man, no? Ang sakit nga nabatsagan niya. Daw hindi mo makita bisan garhom sa ginatuwag bala nga pagpatawad. Suno pa kay Patya, bulag kon bulag. Bangod kay ti nasakitan gid siya. Sino man abing hindi masakitan man, no? Maka-relate gid dira yang may mga ang pamilyado na may asawa kag bana, no? Pwede nga vice versa, no? Ang bana ni Pat amo ang na-hurt kay ti si Pat man ang amo lang ang ehemplo ta. Hindi nang siling nga ang bana pwede nga makahimo sini. Sa karon damo naman batian kita nga asawa amo man nagahimo sini, no? Ti tawo man lamang kita. That is why nga ang room to forgive, mga kabombo, kadako gid iniiya nga mensahe para sa aton tanan-tanan. Isa ka ehemplo diri sa kay Pat, no? Daw wala sa may makitaan, puros kadulom. Ni gamay nga spark sang kasanag, wala. Spark to forgive, wala para kay Pat. Bulag kun bulag. But by God's grace, ang nanamian lang ko diri kay ti nagluhod gid siya. Although nga gintagaan niya to sang tsansa ang iya sini nga pagkatawo bala. Just being me, Miss Jazz, nga nagilibion gid kuya, nainit kuya sa bana kuya. Ano pagidayhan nga mga malain nga mga tinaga, no? Sang time to nga nagtuad siya sa tiya sang iya sini nga bana nga naka-enchende sa ila sini nga sitwasyon. Kabisan kuno nga may mga negative siya nga maging pabuyan pati sa iya sini nga bana ti hinablos na tuod to sang tiya pero na-enchendehan niya. Kay she has all the reason to feel that negative feelings. Iti siya yung giluiban. And she thought all the while, amo niyang bana ko, buot-buot. Diyos dun, ang bana ko, almost perfect. Responsable, mapinalanggaon nga klase sang bana kag amay sang tatlo nila ka mga kabataan out of the blue. Tiyanan. Nagkarelasyon dito sa Saudi, nagkaanak pa. Isin uman abing hindi sina masakitan nga asawa, no? Or vice versa. Wala ko gina-generalize. Ang aton diri we're talking about the story, the true to life story of Pat. Ugaling kay si Pat, no? Suno pa sa iya kapila niya ka beses kinambal nga hindi siguro bangod or naghambal siya nga kung hindi lang amo na kabakod ang iya sini nga pagtuo sa Dios, dugay na siya nagbuang, dugay na siya nakitaan sa dalan. Ugaling kay ginludhan niya. Although there was a time nga
nag-ano gid siya, nag-mourn gid siya. Sometimes, sa nasiling ko na gani, no? It's okay, sometimes it's okay not to be okay, no? Come on, ipagwadang imo sini iya nga pagka-tawo nga, nagaka-hurt ka, natural lang na iya, nainit ka, nagapangakig ka, tawo man lang kita, no? Sometimes it's okay not to be okay. Sometimes it's good to cry. Pero hindi kita dira mag-dwell. Kaangay ni Pat, naka-realize siya, nagluhod siya for how many times aga gabi para lang gid mangayo sa Dios. So Lord, please help me. And God made a way. Pat, salamat gid. Sa nasiling ko na gani, forgiveness is the key. Ang pagpatawad. Kay una kitang ginpatawad sa Dios, no? Rason man nga dapat man kita magpatawad sa aton sisig kapareho. Kaangay ni Pat, no? As the old adage goes, love is lovelier the second time around. Pat, congratulations sa inyo and best wishes. This is your new chapter of your marriage, no? Salamat, Ged, sa imo si paambit diri. No, nakuhaan ginaton sa leksyon kay inspirasyon. Only by God's grace and mercy, and of course, sa inyo man nga duha, sang bana mo, nga nagpamatod man kamo to give another chance, no? Nga pugpong sa liwat ng inyo sing pamilya nga at the brink na of giving up. Pat, salamat, Ged. By God's grace and by God's mercy alone. Kung kamo mayroon man sa kasaysayan kaangan sini, pwede nyo gid ipadala email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa liwat ang aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. I'm sure nakakuha gid kita sa leksyon kay inspirasyon sa mga may mga pamilya na dira may mga asawa kag mana, no? Sometimes it's good bala nga although nga wala naton gina-tolerate, no, ang ini nga klase sang mga hindi amo nga ginahimo galing kay tawo man lang kita, no? Amo na gani kun nga ang kanami gid sa ginatuwag bala nga pagpatawad. Kung pwede pa lang makapatawad kita. Okay, kabugat, kabudlay, ang aton si kalibutan gagamay. No, kung may hurt kita dira, kung gina-harbor nato ng mga ill feelings, kabudlay. Gakitid ang aton siningadalan, kabugat sang aton siniiya nga pagsinalayo, kabugat magtaklas, kabugat maglakat. Kung may extra baggage, may backpack sa likod, mga kabombo. So it's good to forgive. And again, forgiveness is the key. Salamat kayo sa inyo sa paupod. Wala kita sa panahon. Salamat sa mga nag-mensahe diri. Antes pa man, yari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 1 John, chapter 4, verses 7 to 12. It's all about God's kind of love and the kind of love sang tao, no? God's love and ours, no? Kung ano kadako sang diferensya. Siyempre, Diyos siya mo, no? He's perfect. He is a king. He is a king, eternal, immortal. Kumparar nga tao lang kita, no? Kitaya, wala gi kitaya. Kumparar sa iya. Pero amo niyo kung nga i-magnify naton, ipangibabaw naton ang paghigugma anay sa isa ka isa. Ang ginatawag gugma. Sa 1 John chapter 4 verses 7 to 12 dira nagasiling. Dear friends, let us love one another. For love comes from God. Wala na sang may ginhalinan sini kundi ang Dios, no? God is love. Love is God. Everyone who loves has been born of God and knows God.
Whoever does not love does not know God. Kung hate ka lang, hate negative, etc., pala pangaway, etc., tanan-tanan, ti iyan asang Diyos. Whoever does not love does not know God, because God is love. Klaro gina sa 1 John chapter 4 verses 7 to 12. Come on, try to check it out. Sa aton si balaan kasulatan. Whoever does not love does not know God, because God is love. This is how God showed His love among us. Ari ang pinaka-perfect nga ehemplo sang pagpalangga sang Diyos sa ato, no? Ariyo, John 3:16 at the same time. He sent His one and only Son into the world that we might live through Him. This is love. Not that we loved God, but that He loved us and sent His Son as an atoning sacrifice for our sins. Hindi pwede kita magsugat anay sa Diyos nga amay mo, kay grabe ang sala naton, amo na siya naga-divide sa aton. That is why ang cross, no, the cross ni Jesus Christ, amo na siya nangintay-tay kung nga makadiretso kita sa Diyos nga amay, no? The atoning sacrifice for our sins. Dear friends, since God so loved us, we also ought to love one another. Grabe ang iya siniginhimo. Ought. We also ought. Ang gingamit nga term, ought to love one another. No one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us, and His love is made complete in us. Nami, no? Come on, try to check this out sa aton si Balang Kasulatan. Very powerful nga parte sa dinalahan sa Balang Kasulatan sa Diyos sa 1 John chapter 4 verses 7 to 12. Pwede nyo na siya mabasa dira, no? Kag basahon naton from time to time at the same time i-internalize naton, i-embrace naton, and by God's grace, i-act out naton, no, sa aton si kapareho ang pagpapangibabaw sa ginatuwang gugma. Paghigugma sa isa ka isa. Salamat kayo sa inyo sa paupod. Wala kita sa panahon, no? It's bye-bye time na. It's drama time na. Inisagya po niyo lagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio